Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinor, good afternoon and welcome sa Heart Stories. Sa sininga hapon, Kawinor, as promised, no? Basahon ta ang sulat ni Mimi. Ngagin padala kagin salig diri sa ato ni program Heart Stories. Anyway, bago ta suguran ang sulat ni Mimi, Kawinor, kamuman, base may aras ang mga istorya man nga gusto i-share, especially problema, willing gid na ako ninang tagaan sang oras, pamatian, kag maski paano, makahatag sang thoughts on the matter nga somehow, kabay, nga makabulig pasanag sa imo sini kaisipan kung paano mabuligan, kag solusyonan ang imo sining mabugat nga problema sa sini nga mga tinion. I-send lang ina sa ato sining email sa dearheart1079@gmail.com or sa Facebook page ng Win Radio 107.9 Win Radio Iloilo or sa Facebook page man ni Bibo. Pangitaan nyo lang sa Facebook kung wala nyo pa na-like kag na-follow, kag dira nyo i-message ang inyo sining heart story sa Bibo Guapito, spelled as BIBOGUAPITO, kag na may kasugpon nga Win Radio Iloilo. Kawinner, sa sininga hapon, umpisahan na sa pagbasa ang sulat nga ginpadala ni Mimi. Kuya Bibo, good afternoon. Ako gali si Mimi. 24 na, kuya, kag may gusto man tani i-share nga heart story sa imo. Kuya, mahambal ko nga broken-hearted ako subong tungod sa lalaki nga ginpaasa ako. Kuya Bibo, may katrabaho ako. Kag kadasig lang nga naka-close ko, kuya. Siya si Andy. Naging magkatrabaho kami kag nangin close as in super close katama. Kag happy gid ako, Kuya Bibo, every time nga kaupod ko siya. Kag hindi naman kompleto ang adlaw ko sa tion nga wala siya. Like day offs or kung in times nga absent siya, kuya, ginapangita ko siya. Kag kuya, akuon ko medyo na fall na ako sa iya sang amat-amat. Kag siguro, siya man sa pagpati ko kay the way nga sa mga ginapakita niya sa akon, daw may gusto naman siya sa akon. Opinyon ko lang na, Kuya Bibo. Kuya, very sweet katama si Andy, kag kulang na lang siguro sa amon ang label nga girlfriend-boyfriend. Kay tungod sa mga treatment namon sa isa kag isa. Kag Kuya Bibo, medyo nasanay naman ako sa amon nga pagtamdanay. Okay naman ako nga comfortable lang kami sa isa kag isa, gani wala naman ako nagpangita pasang confirmation sa iya. Kuya, basta ang akon niya na feel is importante siya sa akon. Kag siguro mahambal ko nga palangga ko na siya. Kag more than friends na ang akon nga kabig kay Andy. Sure ako ya sa akon niya feelings, kuya. Nga hindi lang abyan ang gusto ko sa iya, kundi gusto ko siya nga mangin karelasyon. Kuya, siya man, nagapatigid ako nga kulang na lang ihambal niya sa akon o prangkahon niya ako nga gusto niya ako maging girlfriend. Hindi man ako assuming, kuya, pero do amoy na ang ginapakita niya sa akon.
sa pagtamod niya sa akon. And kuya, I believe gid na we have that mutual feelings and understanding. Kagkulang na lang ang pag-ako sa isa kag isa. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa ating siniya program Heart Stories with Kuya Bibo sa 107.9 na Winner Radio, Iloilo. Padayunan ta sa pagbasa ang sulat or heart story gagin padala ni Mimi. Kuya Bibo, nagalakat ang inadlaw kag nagadalo man ang amon nga closeness. Kag ako, mahambal ko siguro nga nadalman na gid ako o ang akon ginabatyag kag kagustuhan nga mangin kami na officially. Pero hindi man pwede nga sa akon mahalin ang pag-initiate sang move, kuya. I know nga mas maayo gid kung sa iya maghalin nga mabatian ko nga gusto niya man ako. Well, our friendship, nagpadayon lang kuya. Kag daw hindi nagid ako komportable sa mga feelings ko kuya. As in, ka-awkward. Tungod, may mga pagsiselos na ako nga nabatyagan. May mga sunggod na ako nga kung hindi niya lang ako mahatagan sang gamay nga oras. And I feel bad kuya, kaya hindi ko man siya masukmaan. Kaya wala man ako sang rason para ihambal ina sa iya. Kaya ti, wala man gani kami sang relasyon. Kuya, basta na lang nakabatsyag na ako sa pagkailang. Every time nga may medyo selos ako. Kaya mo na gani, very sweet sa iya as a friend pero hindi lang sa akon, kag maski sa iban pa namon nga mga katrabaho. Kuya, nasakitan ako magtulok. Sobrang nagaselos ako. Kag painful gid kuya. Nga daw mahibi ako every time makita ko nga daw unaware sa iya sang ginabatyag ko. Hasta kuya nga nagasulod na sa ulo ko nga basi ako lang ang assuming kag wala man siya sang intensyon nga mag-level up ang amon nga friendship sa relasyon. Pero Kuya Bibo, hindi amo ina ang ginapakita niya sa akon. Ako personally, na feel ko gid nga more than friends kami kuya. Because he always makes sure nga mabatyagan ko nga importante ako sa iya. He never failed to show me nga palangga niya ako. Kagkulang na lang ina nga hiyambal niya kag ipabutyag sa akon, Kuya Bibo. Pero paano kuya? Kaya hasta sa mga tinion ngay na, wala gihapon sang kaklaruhan ang tanan sa amon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Ka-winner, welcome back sa ating Heart Stories. Kaupad gapon si Kuya Bibo ang inyong kubos nga alagad sa ating program. Inyo pala utuwasan tag sa kahapon. Bago ta padayunon ang Heart Story ni Mimi Ka-winner, kamo gina-invite ko gid, no? Nga basi miyara man kamo sa mga gusto i-share, ipautuwas, kag igadangop nga mga heart problem sa aton program. Don't hesitate to do that, no? Isalig nyo diri sa amon programa. Sa aton programa gali, no? I-email lang si Bibo sa dearheart1079@gmail.com. O hindi sa Facebook page ni Bibo, i-message nyo lang ako sa Bibo Guapito. BIBOGUAPITO. Kag sa kasugpon sa Heart Story ni Mimi Ka-winner. Kuya Bibo, samtang nagadugay nga wala gid ako may nakuha sa iya nga kaklaruhan o confirmation o any moves man lang kuya nga ipabalo sa akon nga gusto niya man ako maging girlfriend. The more naman ang hindi maayo nga epekto sini sa akon. Honestly, kuya, I am stressed sa amon nga sitwasyon. Naga-overthink ako, ano gid bala kami, kuya. And hindi ko mapunggan na akong self nga makaisip sa mga bagay-bagay. Kag worst, kay nagakasakitan ako, Kuya Bibo. Since hindi ko na kaya i-handle, Kuya Bibo, nga maski sa una, nabudlayan gid ako mag-convince ang kaugalingon ko nga ako ang kusa nga mamangkot sa iya kung ano gid bala ang real score sa amon. Kung ano gid bala kami. Kaisipon ko kuya, very consistent gid sa iya from day 1 hasta subong. Kagang ginapatihan ko o ang pag-take ko nga palangga niya ako, kuya. Kag basi, okay lang nga sa iya nga wala kami label. Pero ako, hindi komportable sina. Kag wala na ako choice, kuya. Kundi magdesisyon nga ako na lang ang mag-open up sang tanan sa amon para maklaruhan. One time sad to. Ginplanuhan ko gid para magka-closure sa mga nagatublag sa pensar ko, sa mga pwede matabo sa amon. Nag-ask ako sa iya nga magwa kami kag magbanding para kastorya kami kag ang plano ko kuya that time is para ma-open up sa iya ang akon problema kag makuha ang side niya kung ano gid man kami bala nga duha. Ano ang amon nga status. Gani sang nagka-perfect timing na kuya. Nagpakatotoo na ako maski kabalo ako nga awkward. Kay ako pa nga babae ang mauna confront sa iya. Pero ginpangisugan ko nga klaruhon na ang amon na relasyon kuya. Una, nagapamati lang siya sang ginapanghambal ko sa iya nga akon nga na-feel. Umpisa pa lang tubtob sa ginako ko nga subong in love na gid ako katama sa iya. Kag na-bother ako sa mga doubts ko. Kuya, wala siya gasabat. Ginatulok niya lang ako. Kag doon nabatyagan ko nga do hindi niya mahambal nga nagsala ako sa ginapatihan ko pero kuya, amo gid dinang natabo. Nagsiling siya nga, sorry ko no, kung na-misinterpret ko ang ginpakita niya nga kaayo kag closeness sa akon. Hindi ko no amo inang iyang intensyon. Nga ko no, friends lang, kag super close friends, like best friend. Amo lang gid na ang iya nga pagtan-aw sa akon.
Kag wala gid siya kuno maglaom nga ma-hurt niya ako ang akon nga feelings. Kuya, nasakitan ako sa kamatuoran niya ginhambal sa akon. That time. Sala gali ang ginpatihan ko nga assuming lang gali ako. Nga wala siya gali mas madalom pa nga feeling sa akon nga ginaasahan ko nga akuon niya. Grabe kuya. Nahuya ako nga do hindi ko maintindihan ang nabatyagan ko sa atong nga tion. And hindi ko mapunggan nga maghilibion na lang kuya. Tungod na subuan ako sang kamatuoran nga ginbungat niya. Ginhakos niya lang ako kuya. Kag nagapangayo siya sang sorry. Pero daw kaakig kag kahuya ang akon nga nabatyagan. Frustration kuya. Very frustrated ako kuya sa self ko. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner, welcome back sa ating Heart Stories kag sa katapusan ng bahin sa sulat ni Mimi. Sa pagpadayon ko, Kuya Bibo, yes, in short, na friend zone lang ako. After sang natabo, medyo may ilangan na kuya. Awkward feelings kung baga. As in, daw hindi ko na kaya nga tubangon siya. Kag siya man, medyo nagdistansya na sa akon kuya. Kuya Bibo, nasakitan ako sa natabo sa tuod lang. Pero maski paano, hindi ko man pwede lang mabasol sa iya ang tanan. Kuya, hindi lang ang ginapalangga ko nga tao ang nadula sa akon kuya. Kundi pati ang friend nga masantigan ko sa tanan nga oras. Nasubuan ko kuya manumdom nga nagdangat o naglabot kami sa sining nga sitwasyon. Do may gamay nga basol ako sa akon kaugalingon kuya Bibo. Nga tani, wala ako nagpadalom pa sang feelings ko. Tani ginpunggan ko na lang ang kaugalingon ko nga ma-fall in love sa iya. Tani wala pa ako madulaan sang maayo nga abyan. And now kuya, nanugunan ako. Kag nasakitan man sa pagdinay niya sang feelings ko. Pero maski nasakitan ako nga nagpalayo na siya, kuya, nanibago gid ako sa life ko nga wala siya because I depend too much on him. Dako gid siya nga parte sang kabuhi ko kag ginapangita ko inasubong ang iyang nga presensya. Pero amo lang ina kasubo kay nagpalayo na gid siya kuya Bibo. And I've heard nga nagaplano siya nga mag-resign sa amon nga abyan nakabati ako. Kag nasubuan ako mamensar kuya nga mapalayo siya tungod lang sa natabo sa amon. Kuya Bibo, do hindi ko pa man kaya nga makipag-ayos sa iya. Kaysa tuod lang, nasakitan man ako. Pero hindi ako kabalo kung paano ma-save ang amon nga friendship. Kung ako may feeling sa gihapon sa iya nga nabatyagan, maski gindinay niya na ako.
Kuya Bibo, ano ang himuon ko? Kabay nga. Mapasanagan mo nga akon nga kaisipan, kag mabuligan ako sa akon nga problema. Salamat gid sa oras na ginhatag mo sa akon heart story. Ako si Mimi. Kag maayong hapon liwat sa inyo tanan nga tagpalamati. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner, pabalik diri sa atin yung Heart Stories. Kaupad nga mo si Kuya Bibo sa 107.9 Winner Radio in Ininier. Do ka makatalandog sang heart story ni Mimi sa subong nga hapon. The first time ko naka-feel ba lang do maluoy ka no sa sitwasyon nga inabalang ginlauban mo nga mangin ka mo, pero ang masubo nga kamaturan was that hindi galiya pareho ang inyo siningan na batyagan. But then, Mimi, before my thoughts get sa imo sininga problema, gina-invite tagalian na yung ato sininga mga listeners. Kamuman ba si may mga tag sa man ka mga heart stories nga gusto gid ipautwa sa atin na program, no? Nga medyo nagapabugat man sa inyo sininga mga balatyagon. Pwede nyo gidi na padala diri sa aton sining email sang Heart Stories sa program naton sa dearheart1079@gmail.com. O pwede man sa Facebook page ni Bibo, sulaton nyo ina siya sa 4 ka bahin, no? Cat 1, Cat 2, Cat 3, and Cat 4, no? Ang mangin kaundan sa inyo sining istorya kay ginapahat-pahat naton. Kag ako nang bahala sina nga magplastar ka winner. Importante is mapautwas nyo ang inyo sining mga heart problems and heart issues. Pwede gid sa Facebook page ni Bibo sa Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Kag balikan ta ang akon sining nga matugda, ang akon sining pagtanaw, the way I feel and the way I see the problem, no? Naging padala diri ni Mimi sa aton nga heart stories. Mimi, una sa tanan naintindihan ko ikaw. Ang imo nga ginabatyag kag ang mga nagkalatabo sa inyo. Sa imo sining nga friend. Kag para sa akon lang niya, no one to blame. The way ako pwede basulon sa inyo. Kaya know what siya, sincere man ang friendship nga ginpakita iya sa imo. Intentionally, para sa iya, friendship lang ginang mahatag niya sa imo. Pero on your end, wala mo na pungga ng self mo nga ma-appreciate siya kagang iya nga kaayo sa imo. And sa tuod lang, di bala? Hindi gadya mabudlay nga ma-inlove ka sa tawo nga nagapakita sa imo sang kaayo, sang importansya, sang bili. So maintindihan tagid ka nga may tendency nga ma-fall in love kagid sa amo ni nga klase sang tawo. Inabala nga mahambal mo nga he's the one na gid. Pero sa imo may tani sa imo nga case because ang sad reality is he doesn't feel the same way. But then Mimi, kinanglan na batunon. Kung hindi ka mo para sa isa kag-isa bilang magkarelasyon, kinanglan nga batunon naton ina, no? Amo na bala ang lyrics sang song nga pinagtagpo pero hindi tinadhana. Do kasakit, no? Nga aging padala pa siya sa kabuhi mo, nga pinagtagpo pa ka mo pero hindi rin pala kayo tinadhana. And the sad part is
for you to end this way. Nga pati friendship nyo maguba. Pero nagapati ako, Mimi, after sinitanan nga natabo sa inyo, ang good foundation sa friendship nyo ang mangibabaw. Kinahanglan mo lang nga mag-heal, you need to heal. Kag okay gid nga tagaan ninyo na isang space ang isa kag isa para maka-reflect sa mga nagkalatabo sa inyo. Let's hope for the best that you will both find peace the soonest. Siguro kinahanglan mo lang gid batunon ang kamatuoran nga hasta lang sa friendship ang mahatag niya sa imo. And hindi ta pwede ipilit sa tao nga ang isa ka bagay nga wala niya ginapatihan kag wala niya nabatyagan. He might mislead you sa iya ginpakita pero ang good side sini is nangin maayo siya nga abyan para sa imo. Ang kamatuoran diri sa imo, he might be the right person pero not meant for you. Kasakit, no? He might be the right person pero not meant for you. And that is the truth na kinahanglan mo akseptaron sa subong. And kabay, one day, masugpunan nyo ang inyo friendship and mabaton nga hasta na lang kamo dira. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.